Probinsya sang Iloilo wala sang may ginapatuman nga border restriction sa piyak nga sa idalom na sang Alert Level 3 status ang syudad. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Kate, nagapabilin nga nakalerto sa pagbantay sa mga entry points ng probinsya ang mga katapo sang nagkalain-lain nga ahensya sa idalom sang gobyerno probinsyal bilang pagpangaman sa COVID-19. Apisar gin pa ilalim na sa Alert Level 3 ang syudad sang Iloilo kag nagapabilin sa Alert Level 2 ang probinsya. Sa karon libre pa ang pagwasulod sa mga pumuluyo. Kung sang una essential lang ang makagwa kag kinahanglan may quarantine pass. Subong sunod sa provincial government, wala sang pagbag-o sa ginapatuman nga polisiya sa probinsya. It is part of the conversation pero wala as it is right now, wala pa kita sing pagpag-o sa aton nga polisiya. Apang pagklaro sang Kapulisan, handa sila nga maghatag sang suporta tion magdesisyon ng LGU nga liwat hugton ang protocols. Kasama na rin yan sa i-check ko. So, ini kung ano man ang directive niya sa EO niya, i-implement natin. Hugot naman ang pagbantay sa mga nagasulod sa probinsya gikan sa Guas Rion. Sa entry points kaangay sang airport kag seaports nakabantay ang katapos ng PHO, PDRMO kag Tourism Office agud magpatuman sang health and safety protocols. Ang returning residents, apor kag non-residents, bakunado man o kung hindi, gikan sa Guas ng Western Visayas ang dapat may negative RT-PCR test result nga balido sa 72 hours matapos ng release. Ang returning OFWs naman ang magasunod sa quarantine protocols ng ginplastas ng OWA kag kinahanglan nga may vaccination certificate o kon vaccination card. Nagpagawa man sang memorandum ang gobernador nga nagaduso sang pagbakuna kag paghatag sang booster shots sa banwa sa Pavia. Malapit sa 700 ka mga individual ang ginabakunahan subong adlaw, lakip na ang paghatag sang booster shots. Si Manang Ami gintinguaan gid nga makapabooster agud may dugang nga proteksyon sa virus. Para protection sa lawas, bisan din ka lang magwa or kadto. Una na ang ginlunsar sa Kapitolyo ang COVID-19 vaccination sa West Visayas State University Cultural Center kada Lunes, Miyerkules kag Biyernes kag sa mall sa Ungka Pavia, tag sa Martes kag Huwebes nga bukas sa walk-ins. Kate, pahanumdum sang mga otoridad kag sang health experts mas maayo gid nga bakunado agud nga may proteksyon batok sa nagkalain-lain nga variant sang COVID-19. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.